Mga kapuso truck nga una gin-report nga nasunog sa Saraga, Iloilo hungod nga ginsunog base sa investigasyon sa BFP. Si Julius Bilacaol nakatutok. Ano na ba baka na Hindi aksidente kundi hungod nga ginsunog ang isa ka truck nga nakitaan nga nagadabadaba sa barangay Inagdangan Sentro, Saraga sang Marso 15. Ini ang base sa report nga ginpadangat sang Saraga Fire Station sa Saraga Police. According to them, it's intentional daw ang cause ng fire. So, ang malangin na ang madisclose ko, sir. And for the details, sila na lang siguro ang nakas. Ginpadulungan sang news team ang Saraga Fire Station apang wala sa naghatag sang detalye. Ang report ang ila na kunogin sumiter sa ila regional office. Apang base sa impormasyon nga amo nakuha, gasolina ang gingamit sa pagtutod sa truck, kagang kalayo ang nagsugod sa front seat. Sa front seat naman nasapuan ang lawas ang 19 anyos nga crew sa sound system nga si Jansen Brillo sang Mina, Iloilo. Sa autopsy, nadiskobrehan nga may buho ini sa edugan. Apang hindi madeterminar kung ano ang nagtugas ini. Hindi man madeterminar kung buhi pa o kung patay na ini sa tion sang pagkasunog sang truck. Gani ang Saraga Police, hindi man maestablisar kung may foul play sa kamatayon sini. Kaya hindi man naton abi ang circumstantial nga mga ebidensya, hindi gid na siya basihan gid. Ginatinguhaan man kuno sang kapulisan nga mahatagan sang kasanagan ang kamatayon ni Jansen. Apang bisan witness, wala sa nagpalapit sa ila para makabulig sa investigasyon. Upod kay Romel Porquia, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.